Mga kapuso, manunudlo nagagamit sa pinasahing nga pagtudlo gamit ang storybook sa mga estudyante. Manunudlo nangin inspirasyon sa iya mga estudyante sa Barrio Obrero Elementary School. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Excited gid kada adlaw sa pagsulod sa klase. Ang grade 4 learner nga si Jose, bangod naga-enjoy gid ini sa pagtudlo sa iya maestra nga si Teacher Jovi. Handa mo kami natunan siya kag si Ma'am Jovi ang pinakabuot sila tanan, and si Ma'am Jovi ang amon nga gid kay diri gid kami kaysa isa ka classroom tanan mo lang kami magulutod. Si Teacher Jovi, ang master teacher sa Barrio Obrero Elementary School, kag 19 anyos na ini nga nagaserbisyo bilang public school teacher. Suno kay Ma'am Jovi, luyagid sini nga mapahapos ang pagtuon sa mga kabataan, gani nagahimo ini sa mga storybook. Bangod sang iya inisyatibo, nadala ini sa regional level, kag nagdaog sang with distinction sa Schools Division of Iloilo City. Gaobra ako sa mga storybooks nga align siya sa mga competencies namon sa amon nga curriculum. So sa amon na nga mapaagi, ma-enjoy nila ang learning kag ma-love gid nila ang reading. Aminado si Ma'am Jovi nga may mga pagpanghangkat ini nga ginaatubang bilang manunudlo. Lakip na diri ang pagbalanse sang iya tion sa graduate studies, pagtudlo kag oras sa iya pamilya. Bangod isa siya ka master teacher, naga-mentor man ini sa mga intermediate teachers. Apang sa piyak sini, nalampuwasan niya ang mga pagtilaw bangod sa iya dedikasyon sa pagtudlo. Subong nga National Teachers Month, aton kilalahon kag pasalamatan ang sakripisyo sa mga manunudlo. Because a good teacher can inspire hope, ignite the imagination, and instill a love for learning. Tila gusto nang mawala ni Nicole sa pagkakahawa. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.